ang pagtuon subong. Ang semanal nga pagtuon, pag-review, paghusisa, pagtalakay naton sang aton leksyon sa eskwela sabatika kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa siningation ang akon partner wala sang liwan kundi ang aton church pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church, si Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Pastor. Yes, mga kauturan, salamat gid sa inyo nga pag-suporta. Kag pastor, may mga tao nga nag-sponsor bisan sa aton nga mga snack. Si karong nga semana si Mrs. Allen Amarilia among nag-sponsor. Ma'am, thank you very much. Kag sa aton mga kauturan nga ara sa guwa, ang inyo ginapadala kag ang inyo nga mga financial support sa media ministry amon gid ginapasalamatan. Hindi pa namon mahatag ang tanan nga ngalan kaya amon pag ginahusisa gid ang tanan so gani pero salamat gyapon ang Ginoo na kahibalo sa inyo. Kag sa masunson aton ginatamyaw ang aton mga nagasubaybay nagasunod sa aton kag nagapamati sining aton programa hindi lamang diri sa Negros Occidental kundi dira man sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag sa aton mga kauturan dira sa Southern Mindanao, sa General Santos, sa Coronadal City, kag sa Sultan Kudarat, sa South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, kag bisan pa sa Maguindanao. Kag ang aton man mga Ilonggo speaking sa bilog nga kalibutan dira sa Europa, sa Middle East, sa America, sa Australia, sa New Zealand, kag diri sa Asia. Sa Indonesia, sa Malaysia, sa Thailand, sa Taiwan, sa Singapore, kag sa diin pangabahin diri sa malapit diri sa Pilipinas. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa mga binuhatan 26 bersikulo 29. Kag si Pablo nagsiling ginapangabay ko sa Dios nga kon sa jutay o kon sa dako indi lamang ikaw kundi man ang tanan nga nagapamati sa akon sa sining adlaw mangin kasubong sa akon luwas sining mga gapos. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagbasa sa aton sadsaran nga kapitulo nga teksto. Aton pangabayon si Pastor Doroy sa pagpangamuyo mga kauturan. Ang may naman nga langit noon, nagkakalipay kami, nagkapasalamat bangod sa imong kaayo, kay pasagahay sa amon. Samtang Ginoo magtuon kami sa mga kasaysayan kag pagmisyonero bisan pa sa mga eksperyensya sa mga apostoles sa nagliligid ng matinion. Tayo kami Ginoo sa kinaalam, kag tudloi kami nga ang eksperyensya ni Pablo kung kami mabutang sa amuman nga sitwasyon makahimo kami sa pagdepensa sa mga balita agud nga may mga katawhan pa nga makakabalo sini kag madala sa imong tiilan. Opdi kami Ginoo sa amon nga paghinon-anon sa imong pulong sa matamis nga ngalan ni Hesus nga amon manluluwas. Amen. Amen. Pastor, ari na kita sa leksyon 12. Kag diri naton masapuan makita kung ano kaalam kay Pablo, kag kung ano paggamit sang Ginoo sa iya. Samtang siya nagaatubang sa damo ng mga korte. Damo ni mga korte ang iya naagyan. And this is our study this week. Ang pagbilanggo kay Pablo sa Caesarea 2, leksyon 12 para sa September 15 hasta sa September 22, Sabado inang adlaw. Yes, Pastor, ari na si Pablo sa Caesarea. Kaysa nagligan nga si Mana atong gintunan nga si Pablo dito sa tubangan sang Sanhedrin. Gindakop siya sa Jerusalem. Oo. Kagdayon gindakop siya sang Roman commander nga na-assign sa Jerusalem nga amo si Claudius Lysias. So si Claudius Lysias amo ang naghinakop sa iya. Kay patyon siya sa mga Hudiyo mo. Ti nabalaan ni Claudius Lysias nga Romanhon gali ni si Pablo. So ginhinakop niya, gintipigan niya para nga hindi matandog si Pablo sang mga Hudiyo. Yes. Ano ang imo nakita Pastor diri sa aton nga introduction
Amo ini pastor ang una nga pagka bilanggo ni Pablo. This is his first imprisonment in Caesarea. Caesarea. Kag duha ini siya katuig lawig ni pastor, no? Kag sa tatlo ka beses nagatubang siya sa mga korte. Oo. Kag nagatubang siya kay Gobernador Felix, kay Festus nga nagdason sa iya, kag bisan pa kay Agrippa. Okay. Kag iya gid nga gina-claim nga inosente siya. Ginapamatuod giniya pastor nga why siya nagahimo sang mga kalakasan o crime against Roman and even against the Jews. Tuod pastor sa mga Hudiyo bisan sa templo kag bisan pa sa mga Romano. Kag gidependhan giniya actually ang pagtuo ngayang nabaton halin sa Ginoo. Kag sa sini pastor nga si Mana, we will be able to study nga mismo si Agrippa nagsiling I have find no fault in him. Bisan si Pistos. Kag bisan si Felix naghambal nga wala gid siyang sala ini nga tawo. Galing hindi nila ma-release because Paul himself, si Pablo mismo nag-request nga gusto siya magatubang sa may Caesar dito sa Roma. So mo tong pinakataas pastor. Amo ginayang katapusan gid nga tawo nga iyang gusto ano ni kay gusto giniya i-prove nga ang akusasyon sa iya wala siya sing sala. Kung sa aton pa subong nga sitwasyon pa to sa Supreme Court. Gusto giniya. Ang hari gid ang iyang kantuon. Kasi sa aton subong hindi lang Supreme Court. He wanted to see Duterte, President Duterte sang iyang kaso. Yes. Kadto kita sa aton nga Sunday election before Felix. Okay. Nakaibalo kita pastor sa nagligad nga si Mana nga gindala ni siya sa mga soldiers, Roman soldiers, halin sa Jerusalem pagkadto sa Caesarea. Ang Caesarea is north of Jerusalem. Saka dito. Kag ako nakita pastor nga daw amo ni ang lugar gid nga ang mga gobernador naga-tinera. Dira ang ilang Malacañang ang ilang official residence. So kag dito. Yes. So after 5 days nga nakaabot si Pablo sa Roma, sa may Caesarea, ang mga leaders sa Jerusalem nagapas. With all the accusation, kag nagdala ang siling sa aton leksyon gani, this is the first time nga ang mga Sanhedrin, ang mga leaders sa Jerusalem, mga tigulang sa Jerusalem, nagdala sa isa ka abogado. In the person of Tertullius. Yes. Ano pastor ang imo nakita nga mga dagko nga mga akusasyon nga ila gindala nga ang nagdala gid sila sang abogado dito sa korte sa may Caesarea. Ato nakita diri pastor ang ilagid nga kaso nga ipasaka ni Pablo tatlo. Una nga si Pablo isa ka agitator, nabang ulo-ulo sa mga daw isa ka kabon sa mga kriminal bala. Kado amo gid ang mga nagapadasig kag nagauna-una gid sa mga agitator. Kag pagamo niya ang mga Hudiyo, hindi lang sa Palestine. Sa Palestine apan bisan pa sa bilog nga Roman Empire. Number 2, siya man ang ulo-ulo pastor sa ginatawag nga mga sekta. Gitawag sa mga Hudiyo nga sekta nga amo ang mga sumulunod ni Kristo. So in a way ginatake man nila ang Kristyanismo at this time. Kag ang ikatatlo nga ginahigkuan niya bala pastor ang templo. Or daw gin-violate niya ang pagkabalaan sa kaysang ligid nga si Mana ato nakita nga amo ni nakigan sa mga Hudiyo. Nga nagkadto si Pablo sa Jerusalem sa templo. Gindalaya si atong isa ka tao si Theopimus. Nga Ephesians na siya, nga hindi siya Hudiyo. Hindi pwede magsulod yang hindi Hudiyo sa templo mo. That's why nangakigto ang mga Hudiyo sa kay Pablo. Tiamo ni siya ang tatlo ka mga akusasyon. And then dira mismo sa tubangan ni Felix, si Pablo nag-defend man siya. Kag duwa ka mga rason nga very bugat nga mga rason ang ginrason ni Pablo. Okay, out of the 3 nga accusation, number 1, si Pablo among ulo-ulo amo gid ang nagapasimuno sa mga kagamo sa bilog, hindi lamang sa Hudiya kundi sa bilog nga Roman Empire. Kag siya amo ang ring leader, amo gid siya ang pinakadako
sa mga Nazarene o Nazaray na nga mga sekta sa Hudiyo. Ining mga Nazarene, pastor, mga tao gali ni sila nga way kautod sa buhok. Si Jesus Nazarite baw to ang iyagin kon, ang iyagin ginkuha. That's why wala taas to si Jesus kwan. Si Samson amo man Nazarite baw magtong kay Samson. Si Pablo, despite Pariseo siya, but he also adopted the Nazarite vow. Amo ni akusasyon sa iya nga ano siya, nga siya ang leader sining mga Nazarite nga even though gamay lang ni nga sila sekta ikumpara sa mga Pariseo ug sa mga Saduseo, but yet do mga sekreto ni sila nga daw sa mga bukid sila gestar bala do hindi gid sila permi nagaplastar sa syudad daw sa kwan sa mga mata sang tao daw gatago lang ni mga Nazarites. Oo na ila na misconstrued, na misunderstand nila nga si Pablo amo ang leader sini mga tao nga nagatago-tago ang mga Nazarenes. Oo. Ano ang duwa gid ka punto ni Pablo sa tubangan ni Felix? Ngay mo nakita diri pastor. Ang gisiling ni Pablo sa iyang pagdepensa, pastor, nga wala gid sila witness nga mga Asian. Mga Asians. Kay sa dito sa templo, ang mga Asian man tumo, may mga Hudiyo bala nga halin sa Asia. Wala man sila dito. So in a way, walay daw rason nga ipadayon gani ang kaso to kay wa man mga medyo ang witness gid nga dito, no. Kag ang number 2 diri pastor nagasiling diri that ang iyara didto sa grupo ang prosecuting team bala nga nagkadto kay Governor Felix, actually ang mahambal lang gid nila, ang na-witness lang nila ang depensa ni Paul dito sa Sanhedrin nga si Ginoong Hesus amo ang katumanan sa prophecy of Messiah sa Old Testament nga nabanhaw siya. Kaysa nalagig nga si Mana amo na atong tunaan nga sa sulod sang Sanhedrin ini ang lawmaking body sa mga Hudiyo. Sa sulod sang Sanhedrin naglinaway gani sila. Kay medyo halos katunga ang mga Pariseo, halos katunga man ang mga Saduseo, kag may iban nga mga gagmay nga mga sekta. So there are two major groups in the Sanhedrin. And then ang Saduseo wala gapati sang resurrection, pagkabanaw. Ang mga Pariseo ya gapati sang pagkabanaw. Ti si Pablo Pariseo, ti siling niya naakig ang mga Hudiyo sa akon. It is because nagawali ko nga may pagkabanhaw. Kag ini nahimo sa kay Kristo nga napatay si Kristo kag nabanhaw siya. Ti amo nang siling niya kay Felix nga that's one of the main reasons these people accuse me because I preach about resurrection. Ti ang kanami pastor sa may Romans kayang ilang kasuguan nga hindi gid ka matandog unless you are proven guilty. Hindi ka mapinahan, hindi ka ma-convicted, hindi ka mapatay o kon ihanuton until you are proven guilty. So may ara gid sila yang nga hearing, fair hearing. Fair hearing. Kinanglan i-prove mo gid nga innocent ka. So you are given the time to defend yourself. Amo man ni ang actually pastor kon aton gid tunan ang aton Philippine law na derive na sa Roman concept. That's why kadamo sang aton nga mga term sa Philippine law nga mga Latin kag mga Romans ang patalsik sa kay Chief Justice Sereno ato ang quo warranto na ina term na dayon ang de facto ang ginahambal nga Dura lex sed lex. The law may be harsh but it is the law. So ina ginkuha naton, ginhulam naton halin sa Roman. Kag manadamo nga mga nasyon sa kalibutan nga nagkuha sang ila konsepto sang ilang laws sa Romans. Kay ang Romans are famous gid sina amo ni nga klase sa mga kasuguan. So isa nga si Pablo nagpasalamat siya nga ara siya sa dalom sinang
Roman ano ni inang Roman laws. Nga in a short pastor, in short nga na siya fair hearing. Yes. Nga makadepensya siya. Makadepende. Kaya kung dito siya sa Jerusalem, nga mo na si Felix kag si Festus naghambal nga gusto ka makatog Jerusalem. Nakita ni Paul na kung mobalik siya dito, patyon lang gid siya. Hindi, wala siya fair hearing. In fact, they tried already Yes. one time. Na, sa to So, gani dito na lang. nga panahon gani amo tong pag-rescue sa iya ni Kwan, sang Roman Ni Claudius commander. Lysias. Claudius Lysias. Kay patyo na gitani siya dira. Sa tunga gid sa hearing, dira gid sa presensya sa mga Sanhedrin, patyon gid siya. Te pagkakita ni commander nga amo na tabo, ginrescue ya gyapon because he knows balaan niya nga ina nga tao si Pablo is a Roman citizen. So ginrescue siya. Kay kung mapatay si Pablo, siya ang commander, amo ang i-charge sang kamatayon siya. Nga ang awaya ginprotektahan ang isa ka Roman citizen. Ma'am. Okay. So hang natabo pastor sa natapos na. Ti siling ni Kwan, siling ni Felix, okay, meeting hearing is adjourned. Oo, kay wala manggali ni isang Kwan. Wala manggali ni isang dako gid nga akusasyon ang inyo gin akusar sa kay Pablo. Oo, ti ara naman na sa inyo yang mga kasuguan na si Jews. Ti siling niya, okay, adjourn. So gin-adjourn niya. Pero wala gyapon si Pablo ma-release. Ara lang gyapon sa prison for 2 years. Man. Ang aton leksyon nagsiling political kwan gyapon. Political maneuvering nga gusto lang ni Felix nga i-please ang mga Jews. Mga Hudyo. Pwede yan na i-release because he has the power. Correct. Yeah. Pero wala iya gin-release, gin-priso lang gyapon si Pablo sa Caesarea for 2 years. Kag makita na to pastor, ini natabo man kay Jesus. Yeah. Si Poncio Pilato. Pontius Pilate, si Poncio Pilato, nakita niya nga walay sala Wala. si Jesus. Pero because of political expediency, Yes. ano blo pastor kanang damo imo suporta. Oo. Amo gini ang ano pastor, we can say challenge or pagtilaw gini sa mga political leaders nato. Yes. So hindi gid lango-lango man, no? Yeah. Nga kung kaisa ma-sacrifice ang truth, justice, and justice for political agenda. Kaya mo nang katabo sa Pilipinas. So, hindi na lang kita mag-discuss kung ano katabo sa Pilipinas. Okay, so because Felix wanted the support of the Jews, wala iya gin-release. Though he has the power to release Paul. Yes, kaya wala iya makita mo nga si Pablo may sala. So, 2 years nga gin-priso ya. And then after 2 years, natabo man nga na islan si Felix as governor sang Judea. Kag ang nagbulo sa iya si Festus. Yeah. Kag pastor kung ato nabalaan nga si Felix kag iyang wife nga si Drusilla. Yes, oo. Nga kung kaisa luwas sa hearing pastor sa korte, personal ginapatawag niya kag si Paul naghambal sa iya, nagwali sa iya nanungod sa righteousness, pagkamatarong kag ang paghukom. Kag why niya ginbaton pastor? Ginpalakaw niya si Paul. Sige lang, dason lang anay. Hindi lang anay. Kung ba di lang anay, di lang subok. Kaya dabas. So, luwas nga si Felix, ang iyang asawa isa ka Hudyo. Sa Hudyo, si Drusilla. And I think believer ini si Drusilla. Not only a Jew but a believer of Christianity sa kwan ni Pablo. So that's why si Felix may background about Christianity. So that's why wala man niya ginpakita nga nagdambig sa kay Pablo in the presence ng mga Hudyo, but at least deep in his heart and his mind convince siya nga Paul has no crime committed even against Rome and against the Jews. Okay, so na islan na si Kwan kay do Dasig lang pastor. Dasig lang no, do para mas la pastor after 2 years islan naman no. Okay. So ginislan si Felix nga gobernador ni Festus. And then it so happen nga right away pag-assign kay Festus as governor sa Judea, nagkadto sa Jerusalem because Jerusalem is still under Judea, Judah. So Judean province. Yeah. But it so happen nga ang Caesarea amo ang official residence ng governor.
So, Jerusalem being a big city, nagbisita siya dito. Few days after nga na-assign siya as governor. Yeah. Kag ang mga Hudiyo took advantage of the presence of Pistos sa Jerusalem. Oo. Ilang again, request si Pistos nga. Pistos, may ara dira nga tao nga nabilin, oo, nga sa panahon pa ni Governor Felix, nga pwede ba lang nga imo siya ipadala di Jerusalem agod siya pagatilawan diri sa Sanhedrin. Anong sabat ni Festus, Pastor? So amo na nga pagbalik niya naghambal si Festus nga dili na hindi pwede. Hindi pwede. Oo. Kaya dapat Roman law. Kaya may background na siya mo. Yes. Oo. Kaya Paul had been started Oo. sa Roman court. Yeah. Hindi na pwede nga ibalhin siya sa religious court sang Sanhedrin. Correct. Yeah. Gobernador siya, kabalo siya kung ano ang mga patakaran, ano ang mga intricacies sang kasuguan. Kag duty bound siya, Pastor, nga dipinsahan man si Dipinsahan. Paul. I mean, to give Paul a fair hearing because he's a Roman citizen. Roman citizen. Nan. So, amo ni siya, kag tayon pagbalik ni few days after, pagbalik ni Festus, immediately he convened a tribunal, a group of people that would hear Paul sa akusasyon sa iya. Kag ang kanami lang diri kay si Pistos wala nagsukom o kung nagsugot nga si Pablo ibalik sa Jerusalem. Apang may grupo nga nagtry kay Pablo dito sa may Caesarea under Governor Festus. Amo lang gyapon the same accusation. Si Lucas wala naghatag sang bag-o nga accusation sa mga Hudiyo kay nagsunod gyapon ang mga Hudiyo mga leaders dito kay Festus. So amo lang gyapon sa una nga hearing, Pastor. Una nga hearing. Kag there was no new accusation. It is just the same. Nga nahibalaan na ni Festus. Pero not long after, nag-change ang pangunawa ni Festus, hindi ba? Nga si Pablo nag-suggest siya. Kay ti among political political agenda gyapon ni Festus. Nga gusto siya nga may damo ang magasunod sa iya. Kay damo magasuporta sa iya being a governor. Pastor, it is not easy to be a leader. Kinahanglan damo ang gasuporta sa imo. Gani kung gaisa mo tong hinambal mo nga in the expense of truth. Oo. Kag righteousness kung isa ma-compromise ang kamatuoran. Ti amo ni si Festus, nag-change of heart siya. Kag nagsiling siya, suggest siya sa kay Paul. Paul, inang gusto mo nga ibalik ka to sa Jerusalem, kay dito ka itilawan sa may Sanhedrin. Oo. Ti kay siguro na dala guro siya. I do not know, ay man naghambal diri. Basi nadala man siya sa hamham o kung under the table o kung isa pa na nga gusto siya nga mag-court sang support sa mga Hudiyo. What is Paul compared to the rest of the Jews? None. Isa lang versus damo. Kundi dito ka sa damo. Kay kung sa politika pa damo boto mo kumpara lang sang isa. Siling ni Pablo, hindi pwede. Kabalo man si Pablo what will happen. Kaya dito daan sa council sa Jerusalem Sanhedrin, gamay lang to sa mapatay. Kung ibalik siya dito, sigurado gin mapatay siya. Kag may mga hidden agenda ang mga Hudiyo nga along the way patyon ganila si Pablo even before Paul reached Jerusalem. Siling ni Pablo. So in short, Pastor, in short, in short, wala siya fair hearing dito. Wala nang siya chance. Wala siya chance. Pamatian ba na kung may justisya siya makuha. Gani ang siling ni Pablo, no. You have started hearing me in the Roman court. Continue hearing me in the Roman court. Wala mahimo si Pablo, si Festus. Oo. Dayon sa aton nga Tuesday, it so happen nga nagbisita ini si Agrippa. Sino ni si Agrippa, Pastor? Ini si King Agrippa, isa ni sa mga Hasmoneans.
itong mga inibalang mga Pero hindi ni puppet siya, king. hindi ni siya mo ang Caesar, ang hari sa bilog nga Roman Empire. Dili Hindi. pastor. Yes. Sarang ni siya kapapit nga king Okay. dito sa Palestine. Oo. Kay gina-partition ni sa mga Romans ang Palestine sa nga tion. So ang iban under sa isa ka governor or proconsul, pero may isa man nga daw isa ka district nga under sa king. Pero actually kini nga king papit ni sa Papit lang. sa emperor. So, Oo. O kon masiling naton nga daw ano lang daw sugo-sugoon lang isang hari. Pero may gamay man siya nga power. Oh, may power man may siya. power man siya. May influensya man siya. He can even suggest or oo. Pero hindi siya authorized, siguro ako nakita nga bisan tuod si Agrippa king, but he is not authorized to execute. Kay ang mga ang governor amo gid yang may direct power of executing rules and policies and laws of the Roman Empire. Direkta ya ang governor nga mag-report sa Caesar, sa hari dito sa may Roma. Yes. Ang natabo dayon pastor nga ang Biblia gani ko natong basahon nga kay ini si Pistos ti kay si Pablo ya gusto gid makadto sa may Roma mo. So ni-appeal sila. Nag-appeal si Pablo. Si Pistos hindi siya kabalogid maayo kung anong mga rason nga isulat siya sa Roma agud to nga ang Roma mag-accept nga si Pablo makadto. Ti gusto siya sa mga other minds nga magbulig sa iya how to write Caesar about the case of Paul. It so happen nga nagbisita si Agrippa kag ang iyang utod si Bernice sa may Caesarea. Si Pistos took advantage of the presence of Agrippa. Siling ni Pistos amo ni may isa ka tawo diri nga ginbayaan ni Felix, nabili ni Felix, tiway na di si Felix ako nang bago nga gobernador. Amo na. Siling ni Agrippa, okay, let me see and also talk to him. The following day siling ni Pistos buwas mismo. Grand entrance ang ginhimo ni Pistos sa kay Agrippa. Nga grabe may banda, may mga ano ni dito sa korte. And then nagsinggit pa, hiri, hari na ang hari si Agrippa. And that's it. And then si Pablo gin sulod. Ang isa gidi ka punto pastor nga akong nakita man bahin sa kay Agrippa nga siling ni Mrs. White, these people, both Agrippa and Bernice, who were Jews themselves, mga Hudiyo ni sila, nga siguro natagaan sing nami nga mga position by the Roman government, by the Roman Empire, mga corrupt kag mga kwan man ni sila, mga hindi true to life ang ilang mga kabuhi. Amo nang siling ni Mrs. White sa Act of Apostles nga these people are transgressors of God's law and corrupt in heart, in life. Sa ila ka tigipuson, sa ila kasing-kasing, kag sa ila kinabuhi, mga butigon kag mga corrupt, anong corrupt sa ilonggo. But nevertheless, now we will go to the Paul's defense. Paano nakita mo pastor ang mga defensa ni Pablo kay depensa ni Paul pastor makita nato sa kapitulo 26 sa mga binuhatan 1-23 kag ato ini ma-summarize into 3. Number 1 is ang iyang kabuhi bala sang Pharisee pa siya. Oo, gani ginahingabot niya, ginakontra gid niya ang ngalan ni Jesus kag ang mga sumulunod sa aton Ginoo at first. And then number 2 sang pastor sang nagbag-o nagbaylo bala nag-change nagliwat ng iyang kabuhi. Nagliwat ang iyang kabuhi sang iyang nakita ang Ginoo dito sa Damascus. Sa dalan pakadto sa Damascus. The road to Damascus. Yes. Kag ang mission nga ginahatag sa Ginoo sa iya. Kag amo na ikatatlo kung ano ini nga pagka nangin sumulunod niya sa Ginoo pagka-Kristohano niya, ano ini nga impact sa iyang kabuhi kag paano niya ginahimo ang iyang mission nga ginsugo sa Ginoo sa iya. Kag sila nga I have no way to disobey but obey sang sugo kaysa iligan naton nga leksyon pastor. Atong road to Damascus ni Pablo, si Jesus gili ko nagi-istorya siya. Ang Ginoo gid. Nga ang iban nakabati
Ang iban nakita nila na nakakita sila sa dako nga light, but it was only Paul nga nabulag. Nan. Kag ang iban nakabati, but it was only Paul who understood. Kag na distinguish gini Pablo nga ang nagistorya sa iya was Jesus Christ. Ti siling niya, wala ko sing mahimo but to obey the command of Jesus my Lord. So, amo na ang tatlo ka mga defense dito sa tubangan ni Agrippa. Nan. Kag siling niya ang tatlo to ka defense aton i-review nga nakita ako sa una grabe ko nga parisiyo. Tama gid kuya ka stricto sa pagsunod sa mga customaries ng mga parisiyo. Kag akon gani nga gin persecute ini yung mga followers ni Jesus thinking nga ini makapamuot sa Ginoo. Only to know nga gasipa gali ko sa Ginoo. Nan. Ti si Agrippa gapamati siya. Iti being a Jew man siya, mga Hudiyo man siya. Oo. Nan. Gapamati siya. Kag sa Thursday naton nga leksyon, ara dira ang ano ni nga si Pablo amo ni ang aton nga leksyon. Kag sa Wibis naton pastor nga leksyon, amo gini ang ari sa aton nga kwan. Amo ning ari sa aton nga picture. Nga si Pablo ara sa tubangan ni Agrippa kag ni Bernice nga iya nga utod nga babae nga may ara talikala, may gapo siya. Kag ginambalan niya si kwan si Agrippa nga ti kon paano ano kay ginambal niya whether quickly or not I pray. Kay ti siling ni Agrippa, ano Pablo, gusto mo ako pa Kristohanon? Kay I am almost. Na ti ang aton nga sadsaran nga teksto naghambal nga sa jutay madali o kon madugay. Na ako nagapangamuyo sa Ginoo nga kamo mangin isa katulad man akon. Luwas lang sining talikala sang gapos nga sa ari asakon kamot. Kanami Pastor, ano ang mga implications, mga leksyon, mga insights nga ato nakita sining mga historical accounts o kon istorya ni Pablo sa pagdakop sa iya? Ang isa diri pastor nga nag-abot sa kunahuna nga ang bisan ini nga mga panghitabo o kon eksperyensya gitugot sa balang espiritu nga masulat sa mga binuhatan. Yep. Kay bangod pastor kung moabot man ini sa aton may ara na kita ehemplo no kung paano man nga kita padayon witness depensa sa aton pagtuo kung bisan kita dadon sa mga korte. Kag ang nakita nako diri pastor nga si Pablo kung mahimo kung nakita niya ginagamit niya iyang kinamatarong. No? May tion to pastor nga daw latiguhon siya. Kag ginahambalan niya ang centurion, pwede ba latiguhon ang isa ka Romano? Nga wala na ano sa korte, nga walay mando sa korte. Tiway to na dayon. Kag diri man amo man, kakita niya nga patyon siya, ay appeal to Caesar. Dito lang ko sa Romano nga korte. Kanami nga punto. So paano tani mabalance pastor sa amo na pastor nga kita nga Kristohanon sa subong diri sa kalibutan. We have some rights. May mga katungod man kita nga in which we have to play our rights. Nga kinahanglan aton man i-impose ang aton katungod. Being a Filipino, being an American, kinahanglan aton man i-impose nga may ara man kita rights, legal rights, kag civil rights sa aton pag-exercise ang aton pagtuo kay Kristo. But one day later on madula man gina. But while we have still the privilege of exercising our rights, let's exercise it. Kag let us also be wise sa aton nga pagpanglakatan nga kung mga danger tungod kay ara kita kay Kristo gabuhat kita sang bulwaton sulungon ta lang nga bisan budlay na ang dalan. No, we have to use our mind as well. Si Pablo, clever man siya. Nga sila nga, hindi kuya magbalik sa Jerusalem. Kaya nabalaan ni Pablo, nga mapatay gid siya sa Jerusalem. So, ang iya gid gusto ni Pablo, nga he will be able to go to Rome. Kaya isa ginasang iyang intention, nga ma-evangelize siya ang Rome. And what happens, ang dito siya sa Roma, eventually, si Agrippa mismo, nagsiling, well, I find no fault. Pwede siya nga ma-release free. But since he is asking to go to Rome and face Caesar, aton sa ipadala sa Rome. Sa Roma. Sang dito na si Pablo sa Roma, pastor, he was able to write a lot of letters. Diba? Amo ni ang aton mga 1 Corinthians, 2 Corinthians, Ephesians,
Sulat siya kay Timothy, sulat siya sa Galatians, hindi bala dito na nasulat ni Pablo sa sulod sang prisuhan sa ano. Yeah. Kag may isa pastor nga importante nga punto nga sa sini nga pagkapriso pagkabilanggo ni Pablo, may isa ka punto nga nakita ko pastor. Kung aton i-check diri sa Bible, dili kayo siya explicit, di bala klaro. Pero once we go to the Acts of the Apostles, makita ginaton. Actually, ang pagkapriso ni Pablo, makita nato pastor nga kung ano may gamay man nga problema o bisan makahambal ta nga dako ang sala sa leadership sa Christian Church in Jerusalem. Di ba makita naton sa iyang pagkapriso for 2 years may ara bala delegation nga bulig. Wala gid. Wala. Ginpabayaan lang siya. Pero pastor, why ginato nakita diri nga si Paul naghambal or nagsulat bisan isa na lang kalinya against nila ni Pedro, against ni James. Sa mga upod. Gani na priso ko diri bangod. In fact, may prejudice pa pastor. Ang mga leaders, apostles in Jerusalem, bangon natabo ni kay Pablo, bangon kay ikaw, abi mo, ang may kabangdanan sini, nga prejudice ang mga tani, kami o anong wala man kami. Nga kami ang priso. Ikaw amo na bala, siguro no? Kag clear gid pastor, pero makita nato nga bisan pa sa sala sa mga leaders pastor, nakita ni Paul nga still the hand of God was playing. In fact, sa ining mga korte pastor kag didto sa Rome, nakita ni Paul ang fulfillment sa ginsiling sa Ginoo sa iya. Kag mission na ginhatag siya nga mangin witness siya sa mga bisan pa sa mga hari kay mga dalagko nga tao sa kalibutan. Natabo gid pastor sa iya. Kag last point na kon pastor amo ni. Oo. Sila ni Pedro kag iban nga mga apostoles was not able to defend Christ sa dagko nga mga korte. It was only Paul. Na in the emperor. And then later on in the emperor. Wala na sila katubang. It is because of the boldness, ang kaisog ni Pablo. Kag kanami sa imong nga punto nga bisan amo na nagtalaw ang iyang mga upod kung sa ido pa nagpedalom ila ikog. Yes, siya ang nagtindog sa kamaturan. Yet Paul never accused them nga wala gid ka nagsuporta kamo sa akon. Pabayaan niyo ko diri. Wala gid na nagmit lang sa kamot ni Pablo yan na nasulat way man na nahambal. Sige lang gyapon. Nagapasalamat gyapon siya sa iyang mga fellow believers and leaders nga nabilin sa Jerusalem. Pwede may duha ka punto pastor. Yes. Number 1, natabo man ini pastor ni Ellen White. Bisan gi-exile siya in 1880s, 10 years dito sa Australia. Pero why gid siya nag-ano sa General Conference? Kag dito na founded ang Adventist Presence in Australia. Number 2 pastor, nakita kay Paul kapina sa aton mga pamatanon nga ang si Paul makatindog bisan siya lang isa because of his high education. Abogado man si Pablo, kag tan-aw nimo ang nami man siya mag-defender. Oo. Kabalo man siya. So di man siya maano pastor. One of the highly educated. So ang education diri sa atong mga pamatanon importante man gamiton ta para sa bulaton sa Ginoo. Pagdepende sa mga kauturan mo ay kami panaw kadamo patani sa mga punto nga amo nihatag. Pero salamat nga nakahatag kami sa inyo. Wala gid guro namon mahatag ang tanan, but nevertheless amon mensionar ang mga major kag kanami sa mga punto nga ginhatag ni Pastor Doroy. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga may salamat gid nga ikaw naghatag sa amon sining higayon sa pag-review, pagtalakay kag paghusisa sang leksyon kabay pa nga ini makabulig sa amon mga kauturan nga take advantage sining amon programa ang pagtuon subong agod nga may punto sila kag may mga leksyon sila nga madala mabalo nila sa tagsa nila kay iglesia kag makaamot sila sa diskusyon sa panahon sang pagtuon sa leksyon sa eskwela sa Batika. Salamat nga ikaw upod namon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.